Kay ini ang balaan niya espiritu, naging padala din sa kalibutan. Siya ang magaupod sa inyo sa bugos nga kamaturan. Kabaga pahayag sang mga butang na hanungod sa palabuton sang panahon. Ang mga pabilin ini, siya sa tanang nga mga tumuluon ni Kristo sa walay katapusan. Ang tagsa-tagsa nga nakatuo sa iya, may kabuhi nga wala sing katapusan. Kay tungod si Kristo nakakabuhi sa inyo, kamo nakakabuhi sa iya. At tungod kamo matutom nga mga tumuluon ni Kristo, hilwayong kamo sa tanan mga kalatan nga mag-aabot sa kalibutan. Mangin matutom kamo nga agad tubtob sa katapusan. Dayon mapatay kamo, kag mag-aabot ang katapusan nga hukom, mabanhaw kamo sa pagbatong ng inyong pagya. Kag amo ini ang ginasiling sa Ensilyo 3, kung ano ang matabo sa kalibutan sa panahon nga ini sing kabayo nga itom. Nga wala pa nato natukdan kag mahangpan sa sini nga panahon. Ang nakakapot sa timbangan sa iya kamot. Tungod sining kabayo nga itong nga nagdala sing madamong ang problema sa bugos sa kalibutan. Nakasubong sang intagna ni Ginoong Hesus. Nakasubong sa mga kalamidad, trahedya, pamisti, gutom, ag hindi maayo nga relasyon sa kada pungsod sa kalibutan. Pagkasubong man sa panghingabutay, ag pag-ilinaway kag iban pa. Kag ini ang timbangan, magigiho ang kapihak na timbangan mga taas, ang buot silingon. Ang tanan ng mga balaklon sa kalibutan, magataas ang presyo sa palaabuton. Ang kung magpaidalom ang kapiak sa timbangan, ang buot silingon, ang negosyo pa kalibutan, magahuyang kang magausdang sa ulihin. Kag mag-aabot ang dako ang krisis, kagutom sa palaabuton. Ang kabangdanan sinitanan, ang pagingabutay, pilinaway sa isa ka pungsod, batok sa isa ka pungsod. Kag diri na magaugat ang pagkausdang sa negosyo, pangkalibutan sa bugos nga kalibutan. Sa panahon nga ini, diri nato makita ang paghingabutay sa isa ka pungsod, batok sa isa ka pungsod. Ini ang paghingabutay si mga pungsod sa panahon nga ini, nagapakato na kita sa dalan nga madulom nga aton ginausoy ang sa kada pungsod sa kalibutan. Dalan nga mariit, makahaladlok, makakulugmat, makangilidis, kag magamo pakato kita sa dalan sing kalaglagan sa mga katawhan kag mga pungsod sa bugos ng kalibutan. Pag sa ulihi, ini mga pungsod nga dalag ko ka magagmay, magalinaway nga hindi na mapunggan. Ini ang paghingabutay kapag ilinaway sa mga pungsod sa kalibutan, sing wala pa natuga ang tawo. Sa kalibutan natabo ini sa kalangitan. Nga ang nagdala sing dako agamo, pag ilinaway sa kalangitan, amo si Lucifer. Tungod sang iya mga handom siya ako galingon nga ang tanan niya sa kalangitan. Magayaob sa iya. Tungod sang iya mga handom nga malaen kang malaot, amo ini ang nagdala sing dako nga gamo sa kalangitan. Ako niya ginlaglag siya sing nagtuga sa iya, agin hulog diri sa kalibutan, ag amo ini ang iya dala sa kalibutan. Kagamo, kagarot, pag-ilinaway, kag pinakanay, kag iban pa. Kag dulaon niya ang kalinong, kag paghidait sa kalibutan. Ini nga mga butang, hindi na bago nga nakatabo sa kalibutan. Nga bisan pa sang una, natabo na ini nga mga butang. Kag nagbalik naman kita sa una nga panahon. Nga bisan pa kung mag-abot ang bag-o nga panahon, may matabo man nga kasubong sini nga mga butang.
Ano bala kung hinga buto ng isa ka pungsod yang iya tuyo sa kupon o kung magpaidalom sa iyaghom. Ang diri magasugod ang gamo sa ila pag ilinaway kag pinatyanay sa isa kag isa. Ang diin ini magapadulong ang ila pag ilinaway kundi kalaglagan si mga katawhan sa sinang apungsod. Kag ang mga katawhan sa sinang apungsod makabatsay king tanan nga mga kabudlayan pag-antos nga ila maagyan sa ila kabuhi. Ang malutos magapedalom sa gahom sing nagdaog. Apang sa subong nga panahon lain sang una. Sang una wala sing layi pang kalibutan nga ginahimo sa mga pungsod nga ginapatuman. Ang mga pungsod sa kalibutan nagapagusto na lang sang ila himuon nga wala sa may ginakadlukan kag makapugong kag makabalabag sang ila himuon. Kag sa subong nga panahon may mga lihipang kalibutan kag ginahimo sa mga pungsod nga dapat pagatumanon. Apang madamo pa sa gyapon nga mga pungsod nga wala nakatuman sa mga lihipang kalibutan. Kag amo ini nga wala na sing kalinungan ang kalibutan. Ang ila ginahimo insakto sa ila paminsaron. Sabi sa panaglubag na sila si mga ginahimo nga layipang kalibutan. Apang padayon nila ini nga ginahimo kag nangin ugat sa ila pag ininaway sa isa kag isa. Kag ini ang paghingabutay sa mga pungsod sa kalibutan magapadayon ini nga wala siya may makapugong sa sining dako nga gamo sa kalibutan. Kag sa subong nga panahon makita naton kung paano maghingabutay ang mga pungsod sa kalibutan batok sa isa ka pungsod. Pag wala ini nadula sa kalibutan, gabisan pa magaabot ang moderno nga panahon, pagpadayon nila, pagpadayon ini nga ila sa ibang nga pungsod sa ila ginahimo. Padayon ini nga ila ginahimo sing ibang nga pungsod sa kalibutan. Hasta magalala ang ila pag-ilinaway ang mabatian sa nagkalain na nga duog sang kalibutan ang ila pag-ilinaway. Ay ini mga pungsod nga may gahom sa kalibutan sila ang naghimo sa mga layipang kalibutan kag mag-interest sila sa paghingabutay sing mga pungsod pareho sang Amerika kag iban pa nga mga pungsod. Ang ining pungsod nga Amerika magalataw ini sa panahon ini nga hindi pareho sa iban nga mga pungsod sa kalibutan. Kay ini siya sa panahon ni Daniel. Siya ang sapat nga nakita ni Daniel sa planawon. Sapat nga makahalagdok, makakulugmat gamhanan nga pungsod nga nagwa sa dagat. Nagatingwa siya nga ang tanan nga mga katawan kag kapungsoran sa bug-os sa kalibutan magapaidalom sa iya gahom. Ayara sa subong sa putok-putukan sang iya gahom. Kag wala sing pungsod nga makalabaw sa iya gahom sa panahon nga ini. Ang ining Amerika magapatunga ini siya duha ka pungsod nga nagailinaway. Agod nga mapunggan ang ila gamo kapag ilinaway sa sining duha ka pungsod. Nga hindi magalawig ang ila pag ilinaway sa isa ang isa kang magauntat. Apang hindi tanan nga mga pungsod nagapod sa ila. Mayara man nga pungsod nga wala nagapod sa ila hilikoton. Nga madugay nga nagalantaw sa ila ginahimo. Kasing una kaupod nila ay sa subong wala na nagaupod sa ila. Kaya hindi sila mga pungsod inakadlo kansing madamo nga mga pungsod sa kalibutan. Nga may madamo man sila nga mga moderno nga mga kagamitan panggera nga makatalagam kang makaladlok ng mga armas nga ginatago kang makapatay sing madamo nga mga katawhan sa bugos nga kalibutan. Nga sa pag-abot sa ital nga sitwasyon kag amo ini ang ila gamiton agod nga ila pangapinan ang ila ko galingon nga pungsod kag ini si kag makahalit sa iban nga pungsod. Ini sila makasara makig-away sa mga pungsod
nga gamhanan nga nagatindog sa kalibutan. At ini ang Rusya, ang China nga pungsod, isa man ini sila nga pungsod, nga makahaladlok nga halin ini sa kaidadalman sang duta, nga nagbuto sa ibabaw sang duta. Naging sakyan sing malaot nga espiritu, agod nga magasabwag sing dako nga gamot sa kalibutan. Kay ini sila may dako nga hilikoton, agin hatag si ila nga manggubat kag manakop sa mga kapungsuran sa ila palibot. Gusto nila ang kunon apang sa pag-abot sing bag-o nga panahon ining duha ka mga pungsod mangin gamhanan ini sila nga mga pungsod nga labaw pa sa tanan nga pungsod sa duta. Ining Rusya mangin gamhanan ini nga pungsod pag-abot sa bag-o nga panahon. Ay hindi ini siya makalabaw sa pungsod ni China. Ang China ang iyagahom labaw pa sa Amerika sa pag-abot sa bag-o nga panahon. Kay ini siya gintag na nga kung mag-abot ang bag-o nga panahon, siya nga pungsod nga sang ulihi lang siya nag-uswag kang mangin gamhanan ini siya sa ibabaw sang duta. Ay dire siya mag-umpisa sa pag-abot sa bag-o nga panahon siyang iya hilikoton nga ginhatag sa ila nga sila manggubat manakaw sa nalagkialain-lain nga duog sang kalibutan. Sa nakatungdan, sa aminhan, sa bagatnan, nga wala sing pungsod nga makapugong sa ila o kon makapalagyo sa ila gahom. Ay sa panahon nga ni diri ang pisan ang ginhatag nga hilikoton sa ila sa duta nga manggubat manakaw sa kaingod nila nga mga pungsod agon mapalapad ang ila na sakupan. Kay ini sila nga duha nga pungsod wala nagatuman sing malayi pang kalibutan. Ag kun ano ang isila sa ila huna-una amo ila tumanon. Nga basan pa ini sila naglubag na si mga layi pang kalibutan. Nga ang ila handom nga mapalapat yung pasangkad pagid ang ilang sakupan. Ang ini ang Rusya gubato niya ining pungsod nga malapit sa iya palibot. Ining pungsod nga iya ginagubat wala siyang ikasarang makig-away siya. Ang mangayo siya sing bulig sa mga pungsod nga makabuli siya. Agod makasarang siya makig-away sa pungsod nga nagagubat sa iya. Kaya ining pungsod nga Amerika magapakita sa iya kaayo, kakasubong man ang mga pungsod nga nagaupod siya. Magahatag sila sing bulig kasubong sa mga armas ag iban pang mga kagamitan panggera nga kinahanglanon sing pungsod. Kaya ining pungsod nga managubat makakaakig sa ila. Kaya magadumot sa mga pungsod nga naghatag sing bulig sa pungsod nga iya ginagubat. Kasubong man ini ang China nga pungsod amo man ini ang himuon sa palibot niya nga pungsod. Mga pungsod nga nagatingwa nga magauswag. Nga pakusog siya ang mangagaw sa nasakupan si ibang nga pungsod. Nga gusto niya ang kunong kay sakupon kay iya ini arason pahugon. Agon makakadlok siya. Kay ining pungsod ni Amerika ang pungsod nga nagaupod sa iya anda pa siya po nga buli sa pungsod nga nagaupod sa ila. Ara sa dalom sang ila gahom. Ag ipakita nila ang gahom kakusog sa manugingabot nga pungsod. Ag ini ang manugingabot nga pungsod maganinong inisin kadali sang iya ginahimo. Ang magahulat sing jutay nga tion kag liwat naman. Pagliwat